Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita, lokal. Bacolod, may paghanda batok sa Delta variant. Seating arrangement sa mga simbahan sa Bacolod, wala pagbag-o. Sa mga nagapanguna nga balita national, Philippine experts ginatun-an ang booster shot batok COVID-19. Samtang napatay sa Delta variant, nagsaka sa duha. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:04. Detalye sa nga aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Doktor Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Padalasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuwa Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:11, kagaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Magadugang sa mga pagsurundan ang syudad sa Bacolod bilang preparasyon batok sa Delta variant ng coronavirus. Suno kay Dr. Chris Turongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center Task Force, gintalakay sila pagsapol kaupod kay Bacolod City Mayor Evilio Nardia amo ang istrikto nga minimum protocols kag pagdumili sa pagtipon-tipon. Magatukod sa Delta Force Working Team ang syudad nga magatutok batok sa Delta variant. Subong man, mas pabaskugon ang prevention, detection, isolation, treatment, and reintegration ng PDIT. Plano man sang syudad nga padagugang o kung pagdugangan sa mga pribado kag pampubliko nga mga hospital ang healthcare capacity. Mas pasangkaron ang genomic biosurveillance kag koordinasyon sa Department of Health Region 6 para mapadala ang mga specimen sa Philippine Genome Center para sa detection. Dugang pa ni Surungon, pabakuron pa ang border control kag usisaw ng mga nagainabot nga turista. Nagalaom si Surungon nga dugangan sa gobyerno nasyonal ang ginapadala nga bakuna sa syudad sang Bacolod. Mga measures na na-discuss kagabi ang mga masunod. Una, ang mga ginatawag natin na strict compliance to the minimum health protocol, social and mass gatherings because these are potential super spreader events. No? May ginapasag si Mayor Ding nga isa ka executive order or memorandum na kung sa diin may ara kita ginapormang Delta Force striking team. No? Ang kabahin sang palayag ni Dr. Chris Sorungon. Sa iban nga balita lokal, wala sang matawo nga unta at biyahe sa mga fast crops. Sunod kay Wisam Operator Frank Carbon, ginhimo na lamang nga isa ka round trip ang biyahe padulong Iloilo pabalik sa Bacolod vice versa, bangod sa jutay ang pasahero. Magahalin ang barko las 12 sang udto sa syudad sang Iloilo pakato Bacolod, kag las 2 naman sang hapon halin Bacolod pakato Iloilo. Ginpalayag ni Carbon nga may isa ka shipping line ang naguntad sang biyahe apang wala giningatlan kung ano nga kompanya. Suno kay Carbon, ginapahanumdum nila sa mga pasahero nga magkaon, mag-inom sang tubig kag magpangihi na antes magsakay sa barko agud hindi magpakadto pakari sa sulod kag wala na sang rason nga kuhaon ng face mask kag face shield samtang nagabiyahe. Gen pa siguro ni Carbon nga nabakunahan ng ilang mga personal sang barko, tellers kag porters. Ginklaro man sini nga wala sang requirements ang pagbiyahe. Sige ang biyahe sa even ang land transportation, jeepney, bus, sige. Okay. Kaya kabalo sila ng, nag-agwa sa statement si Mayor Jerry Trinas na hindi niya paguntato niya ang biyahe. Ang kabahin sang palayag ni Wisdom Operator Frank Carbon. Sa dugang pangabalita lokal, ginpahayag ni Father Henry Donasco, ang Director ng Commission on Liturgy sang Diocese of Bacolod, na wala sang pagbago sa seating arrangement sa mga
simbahan. Bangod isa lamang ka Domingo ang sakop sa GCQ with heightened restriction. Suro kay Dunasco, ila pasanyugon ang maidid nga sanitation kag istriktuhon ang social distancing. Tubtub Hulyo 22 ang GCQ sa GCQ heightened with heightened restriction sa Bacolod. Sa idalong sa Executive Order number 39 ni Bacolod City Mayor Evelio Nardia, tubtub sa 10% lamang sa venue capacity ang pwede sa mga religious activities. Naglamot naman sa 310 ka mga registrants ang nagproseso sa nila application sa exclusive registration nga ginpatigayon sa COMELEC sa Barangay Villamonte. Suno kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya, madamo sa nagkadto kay nagpasalamat sa tikang ginhimo sang Youth Coalition for Democracy kaupo ng SK Federation sang syudad. Dugang pa ni Kanya, may mga ginaplano pa nga dugang nga satellite registration nga iga-anunsyo sa mga masunod nga adlaw. Sa piyak nga bahin, madayon sa Hulyo 19 ang Election Regulation Board hearing na kung sariin talakayon ang 242 ka mga opposed registration. Kapanggin klaro ni Kanya nga hindi maakomodar sa sulod sa isa ka adlaw ang tanan nga opposition case, ilabi na gina-require ang presensya sa mga tagreklamo kag sang mga ginareklamo. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpangunahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon ang seremonyal sa pagtukod sa Mascovado Meal Plan sa Barangay Uringao, Syudad sa Kabankalan. Ang groundbreaking gintabungan ni Department of Agriculture Region 6 Executive Director Gamelin Ricoter kag iban pa nga mga local officials. Ini ang programa sa idalam sang Philippine Rural Development Project ang tinutuyo mabuligan ang mga miyembro sa pag-produce sa Mascovado gikan sa produkto nga tubo. Luwas naman niya ginpasalamatan sa gobernador ang mga proyekto kag nagalaom nga ini ang halungan sa pagpati nga makadugang ini sang income. Sa katapusan nga balita lokal, gin-turn over ni Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon ang masobra 1 milyon nga kandidat sa mga maunguma sa Banwas ng Valladolid. Naglabot sa 368 ang benepisyaryo nga nakabaton sa kabilugan nga 1,08,440 pesos nga kabahin sa quick turnaround o kon early planting incentive nga ginpaagi sa provincial agriculturist. Ay nasambit nga kantidad pagagamiton sa pasanyog sang ila pananom nga humay agud masigurado nga magka-produce sang maayo ilabi na sa idalam sang pandemya. Nagtambong man sa mga turnover ang mga board members Jose Benito Alonso kag Jeffrey Tobula, sumuman ang OIC Director nga si Dr. Dina Hensola. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:17. Ugali ang pag-inom sa kada... Mayong gabi sa aton yung mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live. Pasensya lang nga, medyo dasig-dasigun ko lang. Okay, medyo limited lang yung aton nga oras diri. Okay? Si Sir Alex Montesa, nag-upod naman siya kuno liwat ho. Si Joe Chef
nabalitan kasag. Mayong hapon, monitor lang siya from Kyodai Resto Cafe sa La Carlota City. Sige, salamat gid, Sir sa ilan yung mga Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo, always nga nag-monitor from Minnesota or Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez, okay, si Ma'am Jinky Dialag doon, salamat man. Okay, Mylene Galeno, mayong gabi, nag-monitor siya from Qatar. God bless. Salamat. Ma'am Ana Sinoro, good evening man. Ma'am Diding Alamiento, nag-monitor sa siniyang mga inoras. Si Sir Melily Oligo, mayong gabi gali. Mayong gabi gali. Sige, salamat gid. Okay. Sa kay Sir Noel Amar, Elson ke Albao, mayong gabi. Sa kay sige, si Papang Joe kuno kag Mamang Lolita ni Sir Alex Montes sa Hoa, kag si Ma'am Jenny kag Ma'am Shane Dialagdon. Sige, salamat. Si Sarah Escoban, Ma'am Sarah Escoban, good PM. Sige, nag-intra na siya subong. Salamat gid. Ma'am Connie Dormitorio, mayong gabi man. Sige. Happy birthday ko no kay Ma'am Eva Marie Alvarez sa Barangay Tangob. Annabella Amuyot, mayong gabi. Rosalina Arellano Espadero, good evening man. Kag salamat. Halka Baltar Galapin, good evening. Watching live here in Qatar. Wow, salamat gid Ma'am Halka Baltar Galapin. Basta, nalipat ko. Upod ko ni sa scap sa UNOR to. Ano ganin mo nga lang? To nalipat mo todo. No? November, Tango, Juliet. Pero basta upod-utod ko ni sa scap. Sige, salamat gito sa pag-monitor. Sa kay Ma'am Shirley Santos Tambora, good evening. Ma'am Vanessa Mayo, good Saturday morning dira sa imo, no? And God bless always. Tomas Bronyola, good evening man. Sir Noel Amar, mayong gabi lang ko kag kamusta kay Sir Alex Montesa. Si Sir Eli Lupo, good evening man. Sige, salamat gid sa aton nga mga ka-aksyon sa inyo man nga pag-monitor sa Facebook Live. Ang akon nga, beloved. Shout out gali ni Sir Noel Amar, si Biola and June Eras dira sa may barangay Pahanukoy. Sige, salamat gid and God bless us all. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo.
Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad. Una sa balita, una sa aksyon. Kakaron sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita nasyonal, ginatun-an sa karon sa mga eksperto sa Pilipinas ang datos gikan sa report sa nagkalain-lain nga pungsod agud makahimo sang rekomendasyon para sa booster shots batok sa COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, magapresentar pa lamang sang kompleto nga ebidensya ang mga eksperto angot sa kaepektibo sa booster doses. Patag ni Vergere tuyo sang gobyerno kag sa mga eksperto nga sigurado kag mahalaga kaigong ebidensya para makarekomendar sang booster shot sa populasyon. Gin-mention ni Vergere ang paghatag konsiderasyon sa equity sa diin ang wala pa nabakunahan mahimong ipaiway sa pag-usar sang booster doses. Sa dugang nga balita national, gin-confirmar ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga na-record sa Pilipinas ang ikaduha nga napatay bangod sa Delta variant ng coronavirus nga una na-detect sa pungsod India. Sunod kay Vergere, isa ka 58 anyos ka babayi ang ikaduha nga napatay bangod sa Delta variant. Dugang pa ni Vergere, nagbatsyag sang sintomas ang pasyente 5 kadlaw halin sang nagpakonsulta kag pag-abot sa emergency room, malubha na ang iyabalatian kag dito man ginbawian sang kabuhi. Palayag pa ni Vergere, ila pa hibaloon kung ang ikaduha nga napatay, nabakunahan na batok sa COVID-19. Hindi mandatory ang physical attendance sa mga estudyante sa pampubliko nga eskwelahan nga ginatugutan nga makapatigayon sang face-to-face classes. Sunod kay Education Undersecretary Diosdado San Antonio, pwede mag-online o kung distance learning ang estudyante kung hindi pagpasugtan sa ginikanan nga magkadto sa eskwelahan ang bata. Dugang pa ni Antonio nga kadakip sa blended learning setup ang in-person learning apang ginatugutan lamang ini sa low-risk area sa COVID-19. Subong man, ginpahayag ni San Antonio nga ginrekomendar sa Department of Health nga ang face-to-face classes kinahanglan ipatuman sa mga lugar nga wala sang ginreport nga kaso sang COVID-19 sa nakaligad nga 4 ka semana. Ginkakas bilang presidente sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o kon PDP laban si Senator Manny Pacquiao kag ginbulos si Energy Secretary Alfonso Cusi. Nagpungko si Cusi pila ka oras matapos gindeklarar nga bakante ang pwesto ni Pacquiao. Si Pacquiao ngayara karon sa US para preparahan ang iyang pang-kontra kay Errol Spence. Ginkakas sa pwesto 7 ka bulan ang nagligad pagkatapos sini nga magpanumpa bilang presidente sa PDP laban. Ang pagkakas kay Pacquiao isa ka adlaw kasunod sa PDP laban faction nga ginpangunahan ni Cusi nga nagbukas sa nominasyon para sa mga bagong opisyal sa partido. Si Cusi ay nag-organisa sa National Assembly sa Clark, Pampanga nga gintambungan ni Presidente Rodrigo Duterte. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:27. Sa aton nga mga ka-aksyon, inyo ginpamatian na kabugusan nga detalye sa aton man mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Hulyo 17, 2021. Sa liwatang inyo balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!